Mga kapuso, isa na katuig ang nakaligad subong nga adlaw ginpatigayon ang partial opening sang Ungka flyover. Hindi naman lipod sa tanan kung ano ang natabo sang iniyang lubos na nga ginbuksan sa publiko. Kaangot sini Pavia Mayor Luigi Goriseta nagsulat na sa Commission on Audit agud maimbestigaran ang pagpatukod sang Ungka flyover. Ini ang gitutukan ni Zen Kilantang. Ginkumpirma ni Pavia Mayor Luigi Goriseta nga nagpadala na inisang sulat nga nagapanawagan sa Commission on Audit kag Office of the Ombudsman nga imbestigahan ang depektibo nga Ungka flyover. Mahibaloan nga 680 million pesos ang gingamit nga pondo sa pagpatukod sang flyover nga hindi man mapuslan tubtub subong. It's the time na for COA and Ombudsman to have a look on this. No, hindi na ni tapat kita pala ang ma-remind sa DPWH. But we have this corresponding agencies who are responsible to do the monitoring. Samtang ginpahayag naman ni National Economic and Development Authority 6th Regional Director Engineer Aresio Casing Jr. nga igarekomenda nila sa DPWH6 ang 4th scheme sa pagkayos ang flyover. Ini among suwestyon ni Structural Engineer Nilo Hardeleza nga dapat tutukan ang pagpakusog sang pundasyon sang flyover paagi sa hydraulic piling. ITC also proposed a fourth recommendation, which is to mat foundation and hydraulic piling. So, just for consideration ng DPWH to solve the concern. So, I believe the ball is now with DPWH to decide on which scheme will be done, which engineering solution will be implemented in order to solve that concern. Natala na nga magpasar sang resolusyon na tuhoy diri ang Regional Development Council 6 agud marekomenda sa DPWH. Nahibaluan nga may 3 ka engineering solutions nga ginrekomenda ang third-party consultant para sa pagkayo sang Ungka flyover sa diin nagakinahanglan ini sang 250 million pesos nga pondo. Upod ka Romel Porquia, Zen Kilantang para sa GMA Regional TV Early Edition.